Ginmanduan ni Iloilo City Mayor Isa Tranya sa Iloilo City Police Office amo man ang Local Economic Enterprise Office nga magparigayon sa maidid kag madalong nga investigasyon sa insidente na hanungod sa naglaptang peke nga kwata sa Iloilo Terminal Market. Sa interview sa nga bomboradyo kay Joy Fantilaga Gorsal, ang spokesperson ni Mayor Raisa, iyagin pahayag nga gusto nila nga maklaruhan bangod sa hindi manamit nga natabo nga may niyara sang involved nga pagpanakit sa babayi nga ginaaligar among nagamit sang peke nga kwarta sa pagbakal. Suno sa alkalde, wala niya ginatolerar ang anuman nga hindi manamit nga buruhaton sa mga tawo, customer man ini o kon vendor. Dugang pa sang alkalde, kung masulit man ang insidente, galayon ini nga i-report sa market in charge bangod magyara sila sang gindesignar nga mga personnel nga mag-handle sang kaangay sini nga insidente. Nagpahanumduman ang alkalde sa mga vendors nga mag-obserba gid sang profesionalismo kag pagtaha o kon respeto sa ilang nga mga customer. Gusto naton nga maatagan and maklaruhan, no? Gantes kita maghatag sang aton man nga konklusyon. May kang tanan sa report nga may mga improper actions nga natabo sa sining natungdan nga customer, wala ginatugutan sang city government ang bisan anuman nga improper actions batok sa customers, no? Kung may mga individuals nga ginaligar nga ng pangbiktima or may kasubong sini same incident in the future, no? Ginapanawagan naton nga mag-report gilayon sa aton nga market in charge. Ginatanaw naton ang tanan nga mga possibility kag ginalantaw, no, ang tanan nga mga anggulo. Importante ged nga fair ang investigation, no, sa both parties, sa customer kag sa aton sini nga mga sa vendor.